lokal. Talatapan sa provincial board members, temporaryo ginpasira bangod sang nagpositibo nga technical assistant. Bago City DRRMO ginpaydalom sa lockdown, 3 ka personnel nagpositibo sa COVID-19. Sa balita nasyonal, Duque ginpakawalaot ang findings ng Senado nga nagrekomendar nga pasakaan siya sang kaso. Mas sobra 8,000 ka mga pribado nga buluthuan wala para kapahibalo sa DepEd kung magabukas sila sang klase. Sa balita international, corticosteroid nakabulig panubo sang death rate sang COVID-19. Sa balita sa sports, best of 5 series posible ipatuyang o implementar sang PBA. Sa balita entertainment, Jose Marichan ginakalipay nga ginaangot siya sa mga Pinoy sa Pasko pag abot sang Burman. Samtang sa balita espesyal, tipid tips agad makatipon sang dako nga balor sang kwarta. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Setyembre 3, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Nagbaskog pa ang bagyo nga ginabantayan sa pag-asa kag karon yara na sa typhoon category. Ang bagyo ang may international name nga Haishen. Ang katapusan nga nakitaan sa kalayuon nga 1,800 kilometros na silangan sang Basco, Batanes. Dalasang Typhoon Haishen ang hangin nga may kapaskugon nga 120 kilometros per ora malapit sa sentro kapag madlos nga nagalambot sa 150 kilometros per ora. Nagahulag ang bagyo sa kada sigon nga 20 kilometros per ora sa direksyon nga nakatundan aminhan nakatundan. Sunod sa pag-asa, magasunod ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility buwas nga adlaw. Sa oras nga magsulod sa pungsod, pagahingalanan ni nga Christine. Ang temperatura mabatsaga naman sa 25 kung 26 degrees Celsius to 33 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:38 kay nasang aga, magatunod naman las 5:56 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Good morning sa Liwat Action Boy. No, happy birthday na sa akon nga pakaisa ng tata. Bethel Rose, Rose and Bethel. Rose and Bethel. Rose and Bethel. Akon Rose and Bethel tata na lang Basta happy birthday ta. Happy birthday ta. Huwag ito da. Kag kay Papa Edwin kag sa Pantaras family. Thank you so much for watching. Yes, good morning. Kay Maming Ems Aboso, good morning dira sa imo, no? Luto na da pamahaw. Luto na da pamahaw. Tigang na da. Kay dugay-dugay mahaw na. Kamo. True. Good. Sila gani. Wala ko to. Kay good morning man sa kay amigo naton Roberto Juan Bolgallo. Sa kay amigo ko, Glenn Santana sa Bago City. Good morning, Glenn. Sa imo dira nga family, good morning. Morning, Glenn. Si Heaven, Alex Fuentes, of course. Good morning, man. Si Alex Fuentes nito, kung ganito daw. Oh, top permi fan gini man siya. no? True. Sige. Amo itong member na ni siya sang Energy Fans Club. Okay. Web sa ganun padalaan sang membership Invitation. form. Membership form. Web sa ka-fill up, guro fill out. Correct. Sige. Christine Menias Villalobos, abo ning una-una, gid nga nagpa-member aside sa kay Dennis. True. Oo. Kay Dennis, kay sino gani? Si John? Kay Ray Jan Villalon. Villalon, no? Sige, sakay ari na si Dennis Richard Tibor Roma. Mga parinti ada sa kuan bala sang Isla Verde. Oo. Damo na sa parinti da. Kag sa mga kaingod yung Action Boy sa San Enrique, kay Permi lang kuno yung siya lang kuno ginag-greet mo batian. Kaya presidente. Ano mo? Siyempre, pa-member ka mo, wala kay palista niya ka mo din. President. President. Wala Amo pati na na mo president. Oo. Tapos grabe yung vice president kalayo no to sa manapla. Grabe nga mga Tapos sa kay Dennis, way ko pa kita bala sa inyo nga tarp. Oh, wala pa. Nambala ka 25 na wala Action Boy ang Nambala ka na gid bala member. kang paubra ka, kaya agyang lang na Action Dorel. Oo. Padalaya lang kay Sir Nelmar. Ambalon mo lang ang paubrahan mo nato ng si Action Dorel ni Mahagi. Oo. No? Tapos basta ang tsura ni Action Dorel, dako sa likod kamo sa gamay ang tarp ng mga minion kamo sa likod. Amo na da siya. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Sa kay Diana Perez, maing aga man sa imo. No? Rose Guevara,
Good morning ko no sa Bacolod noon kag sa Negros anon. Gerald Guillermo, good morning. Binibining Marikit, Ma'am Eden. Bongga. Ay, Marikit. Binibining marikit ang dalangin ko. TikTok na iya. TikTok ka. Sagad ka na agli na. Ayaw mo na. Siyempre, ano lang kitang wala ta na Why balaan, kung kita ha? sa inyo, nag-TikTok ako. Kaya doon wala pa kami nakinain ng TikTok. Wala Hindi pa kami TikTorikist. Hindi pa kamo TikToray. Ano? TikTorikist. TikTorikist. Jean Ostan, happy birthday ko no kay Toto Dwayne Panisa. Happy birthday, Dwayne! Kaya din sila man, hindi sila taga Panukoy, kaya mga Panisa taga Panukoy, damo man na mo. True. Basta ilang si Panisa. Sige, sa kay Gingging Arroyo, good morning. Ang aton nga quarantine pa sa 6 pa ha, ma-start ha. Correct. Ningning Villaluz, condolence lang sa pamilya Villaluz ko no. Saka sige good morning sa kay Papa. Sige basta good morning Hindi ko magkuhan ko na sino ngayon na good morning kaya sa pamilya Villaluz ko no. Good condolence mo. Correct. Basta good morning tabla sa Basta wrong wala. Good morning. Andres Velar, good morning. God bless to all of us forever. Okay. Albert Ganza, happy birthday mo kuno kay Jason Emperado Correct. sa may Candoni. Yes. Jacksonville, Candoni. Perfect. Jacksonville, Candoni. Perfect, no? Para to kabag. Annie Raffles, ohayo gozaimasu, watching from Okinawa, Japan. Ang bali din, is tag 15K, kung nga tarp, okay. Sus, wala na iya kakamalingking kay Action Dorel. Miskan 20 mil. Pila ka na? 15 mil. Gamay na iya nga. Gamay na tarp. iya. Ang cover, gid mo lang bilog San Enrique. Good morning kuno sa mga parents dito sa Isla Verde. Mga ano? Mga parents ni Dennis. Sa Isla Verde, sa... Mga tunokon to lang inagyan to. Ay, sorry. Franco Villanueva Osorio, kay Xavier John Phillips, sa Lavidavs Team Madam Ann. Ga-monitor sila kuno sa bread couport. Okay. Rose Guevara, ang ganda ni Ma'am. Thank you so much. Siya man naka-appreciate sa akong nga beauty. Kay Sir Ronnie Gali, RJ Mira, good morning Action Boy and Miss Eden. Ready na to go sa office, sa LTO. Good, Perfect. Good. Sige, standby kita na sa aton mga balita lokal. Later naman ang iba naton nga mga ka-aksyon sa Facebook. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduha. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginmando ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang temporaryo pagpasira sa mga talatapan sang Provincial Board members sa Kapitolyo Provincial umpisa kahapon nga adlaw September umpisa karon nga adlaw September 3. Ini matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa ka technical assistant sa isa ka board member. Suno kay Ferrer, liwat nga pataguyunon ang disinfection sa mga talatapan bilang precautionary measures batok sa COVID-19. Ginklaro sang busy gobernador nga magapadayon sa gihapon ang transaksyon sa Legislative Division o kung opisina ni Sangguniang Panlalawigan Secretary Attorney Maki Angel Ascalon sa ground floor sang Kapitolyo Provincial. Doon pa ni Ferrer, ginmanduan man ang mga empleyado nga apektado sang closure nga mag-home quarantine kag dapat nga on-call lamang kung kinahanglanon. Magabalik ang operasyon sa mga opisina sang board members sa Lunes, September 7.
Nagtaliwa naman ang 62 anyos nga empleyado sa syudad sa Bacolod bangod sa COVID-19 nagligan nga Lunes. Suno kay City Administrator M. Ang napatay among 62 anyos nga babayi sa City Treasurer's Office pero ginassign sa Old Bacolod City Hall. Sa impormasyon ni ang napatay ang nagatrabaho work from home umpisa sang Marso sa nag-umpisa man ang lockdown kag mayara sang comorbidity o kun hypertensive. Suno sa City Administrator wala na ibaluan kun bala sa tion sang work from home kun nagwa ini sa iya nga balay. Nagapalabot si ang sang pagpakig-unong sa pamilya sang napatay kag iban pa nga naapektuhan sang COVID-19. Sa record sang syudad, inina ang ika-anom nga empleyado nga napatay bangod sa COVID-19. Samtang ginpaidalom naman sa lockdown ang Disaster Risk Reduction Management Office sang syudad sang Bago kaya mag-auntat ana ila sining operasyon sumugod sang kagabi. Sa iya sining official statement, ginpahayag ni Mayor Nicolas Yulos ang syudad sang Bago nga ginapahibalo nila ang pumunuyo sa syudad sang Bago. Nga nakabaton sila sang report nga 3 ka personnel sang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang nagpositibo sa COVID-19. Apang ginpasalig ni Yulo ang pumunuyo sa syudad sang Bago, agin alerto na nila ang tanan nila nga medical emergency teams agud mag-back up sa DRRMO. Ang Maaw Volunteer Rescue Unit amo ang magbulos anay sa iban nga mga emergencies samtang ang COVID-19 Incident Management Team ang mag-assist man sa anuman nga emergency situation. Ginpahayag ni Yulo nga pwede makatawag sa Mavro hotline nga 0995-840-4611 sa Smart nga 0919-5946835. Sa COVID-19 related nga mga kaso, ang Operation Center kag hotlines ang operational sa gihapon. Sa iban pa nga balita, lokal may 56 nga nagpositibo sa COVID-19 sa inisyal nga resulta sang 3 ka adlaw nga mass testing sa syudad sa Bacolod. Nagligad nga Agosto 27 tubtob 29. Sunod kay City Administrator M. Ang, may 1,600 ka swab specimen nga alin sa Bacolod ang ginpadala sa laboratorio sa Cebu kag natapos na test ang 600 ka specimen kag 40 diri ang nagpositibo. Dugang pa ni ang may 110 ka swab specimen nga na-examina sa biolab sang Teresita Halandori Provincial Hospital kag 16 diri ang positibo. Ang laboratorio sa Cebu kag sa Silay Hospital amo lamang ang naga-examine sa mga swab samples gikan naman sa Bacolod. Ginpatag ni ang inibangod nga nawad-an na sang extractor kits ang Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital kag ang Philippine Red Cross ang mayara pa sang issue sa accounts ng PhilHealth. Sa naibaloan, 4,384 ka mga persona ang ginpaidalom sa mass testing sa syudad. Nagdangat na sa 4,983 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos sa dugangan sang 141 ka bago nga kumpirmado nga kaso. Ang 141 ginalakipan sang 131 ka local cases, 5 ka returning overseas Filipinos, 2 ka LSI kag for verification kag isa ang APOR. Ang bago nga kaso na record sa syudad sa Iloilo nga may 100 o sa Iloilo sa Asam na Negros Occidental may 47, syudad sang Bacolod may 29, Capiz nga may 6 kag 5 naman sa Iloilo. Ginanunsyo man sa DOH6 ang 131 ka panibago nga nag-recover sa masakit nga nagdalatanan sa kabilugan nga 2,530. Ang 131 na record sa syudad sa Iloilo nga may 40, syudad sa Bacolod 29, probinsya sa Iloilo kag Negros Occidental may tag 22, Capiz 14, 3 sa Guimaras kag isa sa Antique. Samtang syudad sa Iloilo kag Capiz naka-record sa tag isa ka napatay nga nagdalatanan sa death toll nga 80. Ginaduso naman ni City Councilor Al Victor Espino ang pagkonsiderar sa posibilidad nga pagtukod sa kaugalingon nga quarantine facilities sa syudad sa Bacolod. Ning base sa resolusyon nga gin-author kag gin-aprobahan giokon gin-paboran sang sangguniang panlungsod. Sunod sa konsehal, iya na obserbahan ang hindi maayo nga sitwasyon sa mga OFWs nga wala gilayon na akomodar sa hotel o in sa Bacolod bangod puno na. Dugang pa ni Espino ang quarantine facility nga iya ginaduso ang para kuntani sa mga locally stranded individuals o OFWs nga magapuli sa syudad. Ginpatag ni Espino hindi mapaktan kung tubtub sano ang pandemic kag base sa ulihi mag-anunsyo ang Department of Education nga magpatigayon sang face-to-face classes. Sunod kay Espino ang syudad ang pwede man makatukod sang tent nga pwede mabutangan sang banyo o kun aircon. Ang resolusyon ang na-address sa City Mayor's Office kag naglaom nga ilatunan ang ini nga proposal. Ginapulbahan naman sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod ang resolusyon nga nag-endorso sa National Interagency Task Force nga kung mahimo tugutan ang pagpatigayon sa bulang sa syudad sa Bacolod nga nagatuman sa mga health protocol
kung saan ngatuman sa health protocol. Ini kasunod nga nagpadala sa sulat direkta nga semana si Rex Nobles ang New Negros Coliseum sa Konseho nga nagapakabay nga tugutan sila nga magpatigayon sang pabulang. Sunod kay Councilor Al Victor Espino, chair sang Committee on Ways and Means, kag author sang resolusyon ang cockfighting industry sa Bacolod kag Negros Occidental ang nagabulig sa local economy nga kapin sa 700 milyones pesos sa kada tuig. Duha pa ni Espino, base sa guidelines ang National IATF, ginadirian ang pagpatigayon sang bulang kag wala ini nadala sa exemption sa pagpatigayon sang social activities. Ginpatag ni Espino, ang pag-aproba sa resolusyon ang wala nagabot silingon nga pwede na makapabulang kundi kinahanglan panghulaton ang manginsabat sang gobyerno nasyonal. Nagalaom si Espino nga paboran sang National IATF ay lagi ni Norso bagon makabulig man ini sa mga nagatrabaho sa amo nga industriya. Nag-request si Rex Noble sang New Negros Coliseum, nagsulat siya sa sanggunian pagi sa Committee on Ways and Means para kung maalaw sila sang committee liwat or sang LGU nga mapanugutan nga makapabulang liwat. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Al Victor Espino. Sa katapusan nga balita lokal, ginpangabay ni Mayor Salvador Escalante Jr. ang mga kadis non-returning overseas Filipino workers nga magpaidalom sa quarantine kung mag-abot na sa syudad. Sa open letter sa alkalde, iya ginpahayag nga luyag lamang niya masiguro ang kalawasan sa mga returning OFWs kag mga pamilya sini sa peligro sang COVID-19. Dugang pa ni Escalante, may gintala ng healing center ang syudad sa St. Andrews Park Place, Barangay Tinampaan nga serbe bilang quarantine area, libre kag may nagakaigo nga supply sa mga kinanglanon. Apang klaro sang alkalde nga pwede sa gihapon nga mag-home quarantine ang mga returning kadisnon basta ipasiguro lamang sa mga ini nga ginatuman ang strict isolation. Una nga nagpagwa sang bag-o nga pagsulundan ang National IATF nga pwede na makadiretso sa 14 kaadlaw nga home quarantine ang mga returning OFWs kag ROFs nga negatibo sa RT-PCR test. And ini nasulat, yung open letter na ginahatag, naging post ko sa buong na hapon, ginpabasa ko ni sila, Okay. pamilya, kag sa returning OFWs. And karami isang response nila. Mga balila ti Mayor, 2, 3, 4 na katuig sa kapisyo naman sa iba na lugar. Nagpuli kami, kinagakabalaso ng Siamon sa ato na be. And 14 dias na lang pangayo. Nga, 19 kami na magbalibad. Si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Kag para naman sa Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa All right, good morning luwat sa aton nga mga kaaksyon sa kay Arl Cruz from Kagawad Richard sang Isabela. Jean Oisiser, monitoring from Singapore. Sa kay Reyna Len Brett, good morning Action Boy kag Eden, watching from Alihis, Bacolod City. Alan Castro, good morning man, Action Boy and beautiful Eden. Perfect. Okay. Go perfect. Perfect. Nenen Recampo from Banago, Maing Aga. Sa kay Angelica Cayaw Inaw. Good morning, Action Radio. Greet ko lang. Good morning ang pamilya Cayaw sa bilog ng Negros Occidental. God bless inyo, labi na sa mga frontliners tada. Good morning sa tanan. Para sa Mayo, Timbanaya. shout out ko na siya family sa New Zealand from Minnesota. Thanks Action Radio number 1. In si Giovanni Duhinog, monitor sa airport. Oh? Para sa airport? Kasi ga-work siya sa airport. Negro ga kwan guro. So basta sa ko sa airport ano. true. Edwin Miranda Senior, good morning. Remia Garcia, Suzette Lomeda, sakay Marjorie Villaflor Tipsay, Marge, good morning dira sa imo. Sakay Maninoy mo Jan Chong mayang aga. Maninoy, good morning. How are you? Keep Masili na safe. masabaw kagwapa sa akong ihada. True. Ga-comment ka na pala si Maninoy, Correct, bongga. oo. Sila ni Maninoy Renante de Sena. Si Catherine Aguirre, of course, good morning dira, no? Kay Cathy. Nene Patino, sige, imo naman da. Samuel Joash Mendoza Kayot, good morning man. Ang Diyos Connection Boy, maayo gid. Correct. Yes, correct. Always gid and na. forever. Yes. Bia Jonathan, good morning Action Boys and Action Edens. May apostrophe S gid ya do kadamo. Nenen Toricampo, pwede tani ka pamangkot kun ang sineko mang utod. Bisan GCQ. Ambot lang wala Talaga pa sigurado kami ka hindi ka motdan, bayad ka lang. Oo, ma'am. Bayad ka lang yun siya dati. Pero sila ko sa mga naka-lockdown sila, sirado may sila. disinfection sila. Until Friday. Correct. Basi, do tanan, pati manug-uto, di lagaro do wala pa. Why sila, sirado sila eh. True. Hambali Dennis, Action Boy, good luck no sa Rockets mo karon. Correct. Go OKC. Sila sa OKC may enkwentro karon. Base. Second round na naguro sang playoff. True. Jessie Aposaga, good morning from Estancia, Iloilo. Ha, Charvi Araguas, masadya diri sa City Health. Gakinagamo, iba nga pila, kung halin palas 2, Action Boy, perte. Inday Blaza, Lito Dayap, good morning sa mga kabatch niya. Yan, till now, wala pa yung kapangatag number. True. Okay. Kaya 8 pagabukas. Kaya 8 pa man kabuka ang Oo. kusina kasugod. Tapos first 100 lang. Amo nang iban, last 2 ara na. Gabi, no? Ano nakuha nila daw? Health certificate? Medical certificate. Para sa? Para mag-travel, magsulod sila sa iban nga LGUs. Kaya gina-require sa iban ng Oo, LGUs. kaya di ba may mga may ano daan, may mga EO man. Doon nahadlok sila sa taga Bacolod. Ganun. Lito Dayap, good morning. Liwadig na Elongos Gasalaw. Elangos Gasalaw, good morning. JR Gasalaw, Pabalinas, Panagiton. Watching from Ereco, shout out ilang ko ng family Panagiton kag Pabalinas sa Hinigaran. Correct, Thank good you. morning. Jesseline Andrada Changson, monitor lang Barangay Mansilingan. Shout out kay Leriana Bridget Changson. Tita Russell sa Silay is watching. Lores, Tito Nonoy kag Baby Raf. Good morning. Good morning. Kay Ma'am Ligaya Abeto sa Binalbagan, good morning man. Jocelyn Kalamaan, Shin Barn, good morning from Barangay Kabatangan. Kabatangan Isla Castellana. Jules Ganaganag, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Jules Ganaganag. Shout out sa family ko na Villaflor, Taihon, and Ganaganag. Early, o kon Erla Vega, Jo Marie Navarra. Sa Game 7, gilis ang first round pa lang. Sang kwan, OKC, kag sang kwan. No, grabe, may Rockets. sports, ano ka diyo? May journalist. Medyo sports. Sige. Sa kay Antonieta Yap, good morning. Musta lechon tada? No, Wala gito da. Doon ka namin ka lechon, no? Nga na ito, may kabligat. Ano si Antonieta, mautang ka?
Oo, minsan na tungas kilo lang. Tag 600 ang subong kilo, action boy, no? Gani man. Damabos na Sige, tayo. standby kita na sa mga balita nasyonal. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Detalya na sa aton nagapanguna nga mga balita nasyonal. Ginpakabalaot ni Health Secretary Francisco Duque III ang findings ng Senate Committee of the Whole sa investigasyon angot sa anomalya sa PhilHealth nga nagrekomendar nga pasakaan sang kaso kriminal ang Tiglikom. Sa iyas ning entra sa House Joint Panel Inquiry angot sa isyo, ginpahig ni Duque nga ang Senate Committee of the Whole naghimo sang wala basehan nga findings angot sa maging pagwa lamang nga aligasyon. Una diri ginrekomendar sa Senate Committee of the Whole nga pasakaan sang kasong may angot sa improper kag illegal nga implementasyon sang interim reimbursement mechanism si Duque, ang ex-officio chairman sang PhilHealth Board, ang nagdesign nga presidente kag CEO sang ahensya nga si Ricardo Morales kag iban pa. Apang depensa ni Duque, wala siya nangin parte sang deliberasyon kag wala man nagpirma sang resolusyon angot sa IRM. Nagapati naman ang duha ka mga senador nga hindi nagakaigo ang ebidensya gud irekomendar nga pasakaan sang kaso kriminal si Health Secretary Francisco Duque III may kang tanan sa anomalya sa PhilHealth. Suno sa ila sanday Senators Panfilo Lacson kag Richard Gordon, kulang ang ebidensya nga natipon sa tatlo ka Senate hearings agud ilakip si Duque sa improper kag illegal nga implementasyon sang interim reimbursement mechanism. Patag ni Lacson mahimo nga administrative case ay pasaka kay Duque kung ikonsiderar ang command responsibility. Dugang pa sa duha ka senador, hindi pwede malakip si Duque sa issue sang IRM matapos nga wala man inisang partisipasyon sa nasambit nga desisyon. Iga-evaluate sang task force kay intukod ni Presidente Rodrigo Duterte ang findings ng Senado angot sa anomalya sa PhilHealth. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginarespeto sang Malacanang ang posisyon sa mga senador apang ang Presidente magahulat sa findings sang iyagintukod nga task force nga ginapangunahan sang Department of Justice. Dugang pa ni Roque, mahimo nga napasa na sa Senado ang tanan nga ebidensya nga natipon sa investigasyon. Ang task force ginapaabot nga magpasa sa ilang findings kay Presidente Duterte sa Setyembre 14. Ginpanginwala naman ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Richard Gordon ang alegasyon ni Senator Leila de Lima sa ginaligar cover-up kag damage control para kay Presidente Rodrigo Duterte kag sa mga personnel sini sa PhilHealth. Sunod kay Gordon, wala siya sang may ginapangayo sa Presidente kag ang matuod, wala niya ini makit-an personal sa sulod sang duha ukon tatlo na katuig. Una dire ginrekomendar sa ni Gordon sa Senate hearing nagligad nga tuig nga pasakaan sang kaso kriminal sanday anay Health Secretary Janet Garin, anay Budget Secretary Butch Abad kag anay PhilHealth President Alex Padilla angot sa ginaligar pag-divert sang 10.6 billion pesos nga pondo sang state health insurer. Ang tatlong parehos ginpanginwala ang among nga alegasyon. Ginpasiguro naman Interior and Local Government Secretary Eduardo Año nga papanaugan sa pinalidad ang tanan nga personnel sa Bureau of Fire Protection nga ginbaliwala ang health protocols kasunod sa naglaptang nga litrato sang despedida party sa Batangas. Sunod kay Año, ang ginako sa mga BFP personnel hindi dapat pagpalampason. Duha pa ni Año, ginaimbestigahan na ang natabo kag ginkakas na ang mga natungdan nga opisyal rason nga saligan o kung paabuton ang pinalidad nga ipapanaog. Palayag pa ni Año, makapilanan niya kabesos ginpahayag nga dapat nga mangin ehemplo ang mangyara sa gobyerno labi na mga frontliners kag kinahanglan ang tanan magsunod sa kung ano ang ginamando.
Sa katapusan nga balita national, masobra pa sa 8,000 ka mga pribado nga buluthuan ang wala pa nakapabalo sa Department of Education kung bala magabukas sila sa school year 2020-2021. Base sa records in DepEd as of August 17, nagapakita nga 14,435 ka mga private schools ang nag-operate tinalikdan nga school year kag karon may 5,601 pa lamang ka mga private schools ang nagbukas. Sunod kay DepEd Undersecretary Jesus Mateo, ini nga datos ang base sa reports ng region kag padayon pang ila pagtipon sa mga record. Ginpatag ni Mateo ang private school ang dapat nga magpabalo sa ahensya sang ila intensyon nga magbukas ang klase. Sa datos ng DepEd may yara sang 40 ka mga private schools nga magabukas umpisa Setyembre 1 tubtob Oktubre 9. May 555 man ka mga private schools nga natala na mag-operate pero wala pa gin-anunsyo kung sano sila mag-open. Sunod kay Mateo may yara sang kapin 440 ka mga private schools nga nagatanyag sang basic education nationwide ang hindi magbukas sini nga school year. Action Radio Philippines Standard Time, 7:40. Kag para sa ako Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala na. Good morning luwat sa aton dira nga Facebook followers kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayang aga, sa kay Rodely Gumayan, sa kay Ramon Monching, good morning. Shilay, watching from Silay. ay bongga. Si Shilay, watching from Silay. Josephine Flores, may agaman. Lourdes Tambasen Bronzal, watching live from Barangay Montevista. Kagwapa sa imo Action Eden. Ay, thank you, gid ma'am. Tinta. Ay, thank you. Norvie King II, stay safe always, mga Action, watching from Hinobaan. Good morning din sa inyo sa taga Hinobaan. Alagan Radio. Good morning. Sige. Sakay, sino pa? Ligaya Beto, Jessry Galiogo, Anasarias. Good morning. Kono. Aga loading si mo ya. Oo, ga-loading pa oh. Nangasakon ga mo man no. Stock up ka di gani oh. Gani kaya. Ganga. Yes, pero magina siya Action Boy ang kabuhi. Minsan ka stock up ka kuno ano lang, sige-sige lang. Mo grabe naangot. Naangot pa sa kabuhi. Kung nagaling kasi linggo do. Kisa katalaka namang isa sa ginaistoryaning parte COVID permilan no, permilang COVID. Galing iti amo ng balita eh. Oo. Pero sa amon niya wala naging istorya ng COVID. Ano ginaistoryahan niya? Istorya na amon niya kung ano naman amon sa mga istoryahan gid pati sa mga klase. Pero may angot may hapon sa COVID kung ano. Kumusta na ang kumusta ang online nga klase. Kaya do something new naman Action Boy. Ti ako ni nablos balaga online class. Kis Action Boy ti wala internet connection mayong iya teacher maghambal ti makita ko mga okay
Muna. Naman. Sabi ng sitwasyon. Pero anyway, sila nga na sa iba niya, damo man ka kapatay sa iban nga balatian, nga pa, bragit na sang kuhan isang COVID, no? Actually, kung tanawin mo ang COVID, ara siya magapang infect Ara siya. oo. Pero kung maganda man lang kita, hindi ta dapat magpraning dire, no? True. Extra lang, Action Boy. Ganun kay Kiss, abala mo man na, wala ka kabalo. Amo na, balila, stay at home. Kaya wala ka kabalo, kasi kakantuan mo doon, may positive, dala ka sa contact trace. Consulta mo ang contact tracing, ginapatawanda ni Mayor Magalong. Oo. Pag isang nagpositive, 37 katao na ang... True. 1:37 ang ratio nila. Ratio nila. 37, bot silingon yung contact trace mo. Oo, grabe, no? Maninay Bingbing La Chica, good morning dara sa imo. Dennis Malaga, greet ko lang mga taga La Carlota, kag si Rudith Hepilano Malaga. Bambi San Roque, good morning man, from Team Barako sang Jegs Barako Center. So, diin na yung Jegs Barako Center. Sa aton nga Action Boy, mga OTTG dira. Oh, correct. Yes, halong-halong man kamuha, kahit nagapasakay sila gyapon pasahero. Mga pasahero sila. Sa kaimigo ko da, Rudy Gonzales. Rudy Manughilot. Manughilot. Sa may Sunrise Cafe dira, perminada sa Rosario Heights. Sunrise Cafe. Sunrise Cafe. Okay. Si Susan da, good morning. Sino na si Susan? Ang service ang kape. Ay, perfect. Yes. Siya. Good morning, man! Maricel Bes Marande. Good morning. Kag sa iya daw upod na lipat ko. Reaction ba? Pagkita sa kondo, artista ko kuno. Kau? Oo. Dugay na. Galing na laos ng artista. Hindi nga daw artista. Artista, gid. Nalaos na gani. Ang iba nga ng artista to, hindi artista mo. Ikaw yung daw artista ka, gid siya. Ano gusto mo, man? Ano gusto mo? Order, go! Yes! Good morning, Action Boy, kay Sir Pico. Sir, good morning lang da sa imo. Tema, wala na dayon ang hilakwat, Action Boy, sa mga kanopi. Bro, di na sa magsaysay, nagyan ko yan, may ara ng may kanopi, ara nakaplastar. Pero may ara ng mga personal. Wala pa. Oo. Guro yung plastar na, pero guro nakaplastar sila antes magawang EO 58 dash A. Nakaplastar, kaya ara na wala yung kuha. Wala. Ara lang na stay put lang. Ay, lapit naman lang 6 Correct. Kita mo doon ginahuyop lang mga inadlaw, Action Boy, no? Fantastic lang. Oo, doon pares mo bala pag abot sa sweldo mo. Naamuna tayo, no? Na rolling lang. Rolling in the deep. Tita Glo Chua, good morning, man. Tita Susan Delgado, kag kay Tito Kaloy, good morning. Sige. Sige, go. Kay Tonet Torres, may agad na sa imo, Tonet. Good morning. Kag stay safe, Sige, okay na kita? Standby sa duga natin nga mga balita. Standard Time, 7:47. Sa detalye na sa Balita International, nakabulig ang paggamit sa corticosteroid drugs sa pagpanubo sang death rates ng COVID-19 base naman sa international trials nga ginpatigayon. Sa nagkalain-lain nga trials ang low dose sang hydrocortisone, dexamethasone kag prednisolone na diskobrehan nga ang steroids ang naga-improve o kung nagapa-improve sa survival rate sang COVID-19 patients nga yara sa critical ang kondisyon o kung mga pasyente nga ginapahamtang na sa intensive care unit sang mga hospital. Sa payag sa mga researchers, 68% nga naka-survive ang mga critical nga pasyente matapos gintagaan sang corticosteroids. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, ginpalawig sa Bureau of Internal Revenue tubod September 30 ang registration sang online-based businesses sa pungsod nga una gintalana ang deadline sa Hulyo 31. Sa records ang BRR, kapin 5,650 na nakaparehistro bilang taxpayers. Sunod kay Internal Revenue Deputy Commissioner Arnel Gubalya, sang wala pa ginpaisol ang deadline, madamo sa mga nagparehistro sa mga district offices ang ahensya para makalagas ang unang schedule nga nabase sa Revenue Memorandum Circular No. 92-2020. Sunod naman kay BRR Chief Cesar Dulay, bangod sa nagpanahon nga pandemya, rason kung nga agin reschedule ang deadline. Pasiguro ni Dulay nga ang pagparehistro tubtub sa September 30 ang hindi makabig nga violation kag wala sang penalidad. Samtang sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 56 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 63 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 27 centimos.
Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, ginkalipay ni Jose Marichan nga madamo sa mga Pinoy ang nagaangot o kung naga-associate sa iya kada mag-umpisa gani ang Burr Months dire sa Pilipinas. Gin-share sang OPM icon nga ang iya record producer 30 years ago ang nagsuwestyon nga maghimo siya sang Christmas album. Tisuno kay Chan, bangod sa among nga suwestyon na challenge ini nga maghimo sa mga original nga kanta may angot sa Pasko kag isa sa nagsikat amugid ang Christmas in Our Hearts. Whenever, hindi mo na whenever. Whenever, oo. Whenever. Ginako man ni Chan nga hindi tanan nga kanta niya kuno Action Boy nga ginsulat nagsikat kag natandaan sang publiko o galing suno sa iya kabahin ini kuno sang journey sang isa ka songwriter. Correct. Ginalauman ni Chan nga ang kanta ang kanta o kun ang iya nga mga ginhimo Action Boy nga kanta ang maga-outlive sang sa iya nga bisan wala madula na siya sa kalibutan. Ang iya kanta ang pamatian sa gihapon kag ma-appreciate especially sa mga Pinoy. Ang whenever yan, hindi na Oo, hindi na madula. Kada pagka-abot September yan, whenever na yan. True. Amo ginayda yun pagambal Christmas. Actually, matandaan ko duwa ka kanta niya ang daw nagsikat dira ang Christmas in Our Hearts kag Perfect Christmas. My ideal of a perfect Christmas is to spend it with you. Perfect. Si Dennis nga naman, no? Kalay. Nga naman si Toto Pero ka namin, Dennis. Action Boy, no? Pero sa una, Action Boy, abot, ano nang tawag, nga kung wala pa gani nakaabot December, kung mga Burr months, makabati ko Christmas song, doon nasubuan ko. Nasubuan ka? Oo, pero pag abot sa December, doon kawala naman. Mas doon nasubuan ko. Hindi, kuhan ka lang nostalgic ka lang, hindi subo Amo na. Nostalgic ka lang. Okay, Christmas mo. Hindi na subo ang feeling. Nostalgia. Ano na? Nostalgia. Nostalgic ka kay ano siya, verb. Balita sa sports. Posible himuon sa Philippine Basketball Association nga best of 5 series ang hinampang sini nga season bangod para magsigo ini sila nga timetable. So kay PBA Commissioner Willie Marshall, hindi nila pag-ilisan ang format sang Philippine Cup kung magbalik ang season sa baylo, ila dugangan ang mga hampang nga na-schedule kada semana. Doon ka pa ni Marshall, una sila na paminsaran nga solusyon amo ang pag-iban sang number of games sa kada team o galing na paminsaran man nga mangin unfair ini sa tag-iya sa mga ball clubs nga luyag sang exposure para sa ila nga mga teams. Balita espesyal! Alright. Feliz Navidad! Feliz Navidad! Kantahon ko pa tani ang... Sa una, may ara kami Alaing sa una. version. Dito sa amon sa una, may lulo ko itong ngalan niya, si Felix. Ang yahayo si Pilis. Oo. Lulo Pilis. Sa piyak namon, sa piyak sang balayan na, ara na, balay mo na ni Chaydad. Si Chaydad. Feliz Edad. si Ay, mongga! Pilis kag edad. Grabe, perfect. Mga alam niyo sa Pinoy, mag ano, no? May araman ko, mga coincidences sa kabuhi. kabuhi. Ko mga mag-asawa ko, Pilis ni edad. Ano? Pilis ni edad. Pilis ni edad. Bongga! Grabe. Ang mga Action Boy, mga danceable songs during Christmas. Kala, isa ako dugang ngangagi ko dito na si mo, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Means? Happy Nativity? Wala siya. Ang Feliz daw na happy. Correct. Perfect. Ang Navidad, Nativity. Amo na siya. Alangan mga navigation. Alangan mo lainon mo naman. Tukalaw ay mga lainon mo. Okay, Action Boy. Aton nga balita special tipid tips agod makatipon kabla tuod yung Action Boy nga may savings ka. Kita mo na uso sa Facebook 23 may 10,000 sa ATM. Ikaw 24 nakakaon pa mahaw. Amo na iya. Daw gina-schedule mo gidya. Hindi amo na lang daw kumbaga statement nila kung 23 may 10,000 ako sa ATM. Di ako 24 years old nakapamahaw. Nakamo na bala. Yes. Kag mga iba hindi man siling goals existing na gidya. Okay. Sa kahit 23 pa lang sa mera sa San Gismil. Ang iba niya 24 nakapamahaw lang. Wala sa 10,000 nakapamahaw lang. So, ari dapat pamati ka mo. Una, Action Boy, gamiton o kung i-implement mo ang 70-20-10 rule.
Kabalo na ko na. 70, 20, 10 Sa imo rule. 100 nga makita, 70 imong gasto. True. Ang 20 isave mo. Perfect. Ang 10 pangatag mo. Hindi Ano? Grabe ka naman. Ang 10 connection boy para sa mga gapati wala sa mga tithing sa simbahan. Okay. Nan. Kaya mo galing pangatag gani para sa para sige, sa sige. charity. Charity. Oo. Oo. Kag Bongga. obligation, other obligation. Oo. Kag ang 20% connection boy, pwede mo tungaon sa imo savings kag investments. Amo na. Amo na siya. Perfect. 70, 20, 10 rule. okay. Equals 100%. Perfect. Ikaduha direction boy, maggamit kuno sang financial statements o kung i-record mo ang imo nga galastuhan kag ang imo nga gingastuhan. Kaya para at least masala mo action boy. Makita mo bala? Oo, di na kadtong kwarta. May ban nga tapos sila maubos kwarta lang. Hindi na kadtong kwarta ko man. Oo. Anong bibil Once daan masinsilyuhan, action boy, abing 1,000. Doon lang ka nakabalo, kung di na gahunos ka na lang nga So, gahunos. technique na da, hindi mo po sisilyuhan. Hindi mo po pakambyuhan. Para makita mo lang tatanan. Ang iban sila masakay sa jeep, ang plite, 850, Oo. sa klibo. Bay. Hatag. Sige sa Grabe. driver niya, sige na lang, sir. Imo na lala. Ang iban, ano mo na mo wa? Tungod. Isa na iban mo. Iba nungod. Bisan isa ka gatos lang action boy. Pero kung aga, pag gani, ti first trips ng mga driver, ti kis abod layan, bala sinsilyo. Tinda mo gid malibre mo. Mga Okay. duwa giguro kisanan. Especially kung na di naman naog dira lang spuntaw. Pero kung dito ka pa sa downtown, at least may makasaka Isa pa kalibo iba. kwarta ya, igo sa magbayad, nung panaog na siya. Perfect. Yan na yari, bayad ka na yan, dala ka sunhan, no? Ate, mo na lang na. Ay, Hindi sir, mo wag ko na si Silvio, ay, wag ko di bala ako. Ate, sige na lang, sir, ha? May ara makisa do maano sang konsensya, malagas ang konsensya. Ay 5 lang di ka pesos galing ako nga kwarta. Ati sige amo na lang na. Kulang lang 3. Sige lang Ang kwarta Amo yung 5 ginaya. kapiso, isa kalibo. Oo, 1,005 ang kwarta. Nasa mabayad siya, ara, nasa manong panaog na siya. Oo. Alaman no. Alaman, no. True. Mag-automatic savings ka connection boy kag indi gid magsalig sa imo nga willpower nga magsupot kasi mag next sweldo isupot. Imuon ka na ganyan, eh. So inimuon ko na gini. Sa anong imuon? Anong imuon? Ang imoon mo connection boy, istoryahon mo si Myla. Okay. Myla, kada sweldo, buinan mo da 20%, ha? Sa imo lang na danay dra lang. Okay. Ay, para mo na action boy, pagkata sa sweldo, no choice ka. Kaya na deduct mo Buhay na ako to. na sir, ano, tsakto, no? Amo na siya. Kaya kung ikaw lang gani, ikaw rasim, Ario, sa ano ko na, para pagka dason nga adlaw nga, Ito, tani anay. sige, nang islan ko lang dason ng sweldo. Ang ka-exist ka na action boy, Kag based on experience. Ang gwana ang imo kog lingon, to gininto mo bla. True. Amo na action boy. Di pa tago-tago ka pa sa iba ng mga kawalitan. Daw ginainto. Kaya para balon mo lang, ay, sige lang kaya para malipatan ko. Spiyak nga wallet lang. Para kung may mga kung may kuuton ko bala. Oo, pero ang ending gani, kung lang ka kwarta, maminsar ka dalom, diin ko to gani, gimbutang ang ano Para man. kung mawadaan ka, mapimigado ka, at least may kuut-kuuton Oh, ka. true. Amo na bali action boy. Pero may lain na yung tips si Action Art. May lain na nga tips si Action Art. Sikrito na da, pre, pangasawa ka. Oo, kaya para, basta mo na kabalo na ka muna. Ang next action boy, magamit ka sang 24-hour rule. Oo. Kung may ara kaluyag nga baklon action boy, paminsaran mo danay overnight. Paligaron mo na. Oo, hindi ya siling impulsive buying Iba bala. na daan niya, gasil nga daan mo. Amo na gani action boy, hindi tungod nga naka-sale, but silingon kinanglan mo na. Oo. May kadamo ko na nabalaan mo nga naka-sale nga, gaw sa bakal siya. Oo. Natuigan lang wala magamit ang bakal ya. True. I-shout out na, be. I-shout out na, be. Amo na bali action boy, nakita ko na sa Facebook. Hindi kay tungod nga naka-sale, Baklo mo. kinanla na siya. Kaya ang thinking sang Pinoy action boy amo niyo, ay, basi, sa sunod, hindi na ni mag-sale. Sa sunod, kinanlan ko ni basi, hindi na ni mag-sale, so baklon ko siya subong. Bisan kisa, bala, tsaktuwa na lang kwarta mo. Galing kay mambal, ay, sige lang kayo magamit ko ni sa balay. Mga kalaha na wala mga 50%. Sige lang magamit ko man ni sa balay, pero may kalaha ka pa to. Tapos taguon mo lang gamiton sang bata mo, kigan mo, ano naman. Hindi amo. Correct. Yes. So dapat hindi na connection boy effective ang impulsive buyer. Pila ko na nga ng gakatuktukan na may magamit mo. Oh, di ba? Maguba na lang. Sale mo tapos karami pa na sa tunga, bas laga ka perfect. Promo. Tapos sa
malo, naka 50% ako dako, ganito naka 50%. Pero kung isip-isipon mo, Tapos ito kasagad sa ila, mag-ubrom-brom, magabot si mo blend. true! Hindi mo kadamo sa mga bala, nga, sir, ganito po pag ano, na. Todo kahapos mo nang todo, mag-shape-shapes ang kuna. Kung hindi makuha. Hindi mo. Nando madalag. Yes. Kasi basta mo na, ang pag-keynote is importante na. Pero tayo mo na yung mga tips yung natag natin sa inyo. Kapag pa ma-apply ninyo. Somehow. Ano? Sige. Andre Polanco. May ba nagyapon? Nag-unforce? Andre mangyapon? Good morning, man. Kay Phil Alonsagay, good morning. Okay na kita? Yes. Standby na kita mag-action sa action hotline. Reaction Art Taiho po ng inyo naman rin ang news team. Action Eden Aboso. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.